When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, naging kalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Kitago nakahapon. Pagkaroon sa kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan gintago nga kahapon. Nagsakay sila sa isa kasakayan. Apang tungod sa kadamuo nila, nabuslot ang bangka. Gani, nagpamatod ang kapitan nga kinahanglan buhina ng ila kabugaton. Agod nga indi sila malunod. Nagbuluntaryo si Moses nga siya na lang malumpat. Ginsipa siya sang isa katawo. Gani nahulog si Moses sa tubig. Wala makaantos ang negro. Naglumpat man siya. Agod ng kasagupon si Moses. Apang naulihi siya. Kag nadalas ang balod si Moses. Nagpadayon sa paglangoy si Tamak Duncan. Kag nakaabot siya sa kampo sa Makanho. Dito, naluwas siya. Apang ang balita nga nabasa namo na amo nga napatay si Moses. Kag si Tamak Duncan nagpauli siya sa ila lugar. Nagbalik lang kami sang matapos ng inaway Jeremy. Apang likom sa amon ihibalo si Andres. Ukon si Moses, nasampay sa isa kapulo nga ginatawag nga San Andres. Kag nakita siya ni Carly, kag amo man ni Paulina, ginatipa nila si Moses. Tubtob nga nag-ayo ini. Apang si Moses, hindi na makadumdum sa iya nga nagligad. Nagmasakit siya sang amnesia. Gani, gintawag na lang siya nga Andres nanday Carly kag Paulina. Nasugid matuod sa ako ni Carly kag Paulina ang party sa butangay na. Tubtob isa kaadlaw. May ginpapirmahan si Sixto nga banal ni Shirley kay Arsenio. Amo lang ato. Kag wala naman magsapak si Arsenio, bahin sa ginpirmahan niya nga sulat. Apang nagsiling si Sixto nga pamatuod lang ato nga ginhatag niya ang sulat kay Arsenio bilang siya ang kartero. Ang laom na muna, patay na gid si Moses kasi Tamak Duncan.
Tubtob isa kaadlaw. Nakita ko si Moses kag si Carly sa merkado. Nagabaligyas ang pakinhason. Kani, nagpamatod si Arsenio nga makikita kay Moses. Apang, nakasulod na inibilang boy kay Madam Shirley. Gani wala na sila magkita ay nga duha. Inalang ugaling. Hindi pagpahalinon ni Madam Shirley si Moses kung hindi ini makabayad sang kwarta nga ginhulam sini sa iya. Pwerte ka istrikta kay Madam Shirley. Hindi siya maluyag nga may magbisita kay Andres. Nalipat siya nga sang una, pigado man sila. Apang subong, manggarano na sila kaayo. Kagsiling ni Arsenio, mahelikopter pa sila. Kag isa ka bes, nakatigayon si Carly kag si Arsenio na makasulod sa balay ni Madam Shirley. Apang wala makadumdum si Moses ang tanan nga ginsugid sa iya ni Arsenio. Bangod nga wala pa siya mag-ayo sa iya masakit nga amnesya. Amo lang atong katapusan nga pagkadto ni Arsenio sa iya. Kagdasun, ginutda na siya sang dila. Kung sino man siya, gabaan kung tani sila. Gabaan kung tani sila, Jeremy. Kinanglan managu, anay ka mo ng sidis. Basi kung makitaan ka mo sa mga tao, ngaari ka mo diri. Amayo pa. Dalon ko kamo subonggid. Ama. Oh, dalon ko kamo subonggid. Dalon ko kamo sa akong private nga beach. Sige. Subonggid. Mag-upod kamo sa akon. Indi na kita mag-usik sang panahon. Naplastar ko na sa konbit sinang si Diskig sinong Arsenio. Hindi na sila magtultulan sa mga kriminal dito. Kagkong palaron, ang mag-asawa nga si Sixto kag si Shirley, amo ang may dako nga sa labton diri. Believe ako sa guts sa mag-asawa nga ito. Dose hindi ako makapati. Ining laragway nga ginpalid halin sa mansyon. Amo ining pamatuod nga buhi si Tam MacDuncan nga nakapauli siya sa States kag siyang nagapadala sang kwarta kay Moses sa Lagubang. Kag para nga magapabilin nga likom, ginutda nila sang dila sinong Arsenio. Gani, makadugang ako sa pagsiling nga sila ang utok sinitanan. Si Sixto kag si Madam Shirley. Nasulat sa likod sang laragway ni nung Andres ang tinaga nga To Tam MacDuncan from your friend Moses sa Lagubang. Ikaw galing nagpakuno-kuno nga si Moses sa Lagubang, Sixto. Ikaw. Tuman ka dako nga proud ang ginbuhat mo sa isa katigula nga inosente. Mahapit anay ako sa restobar ngayon. Manawag ako kay Shilo. Aring telepono. Ara, nagaring na. Hello? Oh, Shilo?
Ako ini. Ah, Jeremy? Ikaw ini? Nataamo ka pala makapanawag? Mayigin kantuan pa ako. Madamo ako sang isugid sa imo. Mabot ako dira dugay-dugay. Ano gid pala ina? Basta hulat lang ako dira. Bye. Nakapanawag na ako kay Shiro. Bah! Atong lalaki nga nagapungko sa pihak ng lamisa. Daw kilala ko siya. Om, nagtulok man siya sa akon. Bah! Nagtindog siya. Kagari, nagapalapit siya sa akon. Om, Jeremy? Ikaw? Oh, Carl? My friend, amo ko lang ikaw makita. Sugod siyang mag-graduate kita sa college. Okay, magpungko ka, hanay. Kinahanglan kit, Jeremy. Madama ako sa ibalita sa imo. Wala ko pa may balaan kung diin ka naghalin. Ano galing kapalaran mo? Aniga. My friend, mayong nabdan ko. Nag-abroad ako. Nag-abroad ka? Oo. Sa primero, nabato na ko bilang isa ka clerk dito. Apang, sugiran ko ikaw. Naging manager ako tungkol sa abilidad ko. Mm-hmm. Nakaibalo ka naman. Ha? Kita ang nagapangharos, hindi pala? Ikaw lang siguro. Ako yan wala. Ako yan nagapangharos. Gagaring matahom nga balita. Hmm? Sang uli, gintawag ako sang tagiya. Ang chairman sang company. Ginkulbaan ako. Habi ko hanay kung i-fire out ako. Ote, nga nga gintawag ka niya. Nakaibalo siya nga Pilipino ako. Yanig ginpatawag niya ako. May ginpamangkot siya sa akon. Anong ginpamangkot niya sa imo? Ginpamangkot niya ako kung may kilala akong ngalan nga si Moses Salagubang. Moses Salagubang? No, Jeremy. Nagsiling ako nga wala ako makabati sa Moses Salagubang ngalan. Si Moses kuno, nagapanagiya na sa madamo nga negosyo diri sa aton. Sinong kano nga ina? Ang kano nga amo ko, isa ka American Negro. May itom, kulong ang buhok. Sinong iya ngalan? Si Tom McDuncan. My God! My friend, nano ka? Nano nakatulong ka sa tanga? Sa din ko noon niya nakilala si Moses Salagubang. Nakilala ko noon sang amo kong Black American, si Moses Salagubang sang Second World War. Uh-huh. Ang amo ko ngayon na isa kuno ka soldado nga napadala diri sa Pilipinas. Kag isa siya sang ginbihag sa mga Hapon. Isa siya sa nadala sa death march. Gintapok ini siya. Kag may duha kuno ka tawo nga among nakasapo sa iya. Suno sa iya ang tawo ngayon na ginatawag kay Moses Salagubang. Kagang iya amigo amo si Arsenio Conde. Ganis ang makapauli siya sa Amerika, ginpadalaan niya sa madamo nga kwarta si Moses Salagubang. Diyos ko! Nakabakal na gani kuno si Moses sa helikopter. Kaga nakapatindog na sa mansyon. Amoy na nga nalipay gid siya, kay nakabulig siya sa iya manuluwas nga si Moses Salagubang. Kagari pagid, ari pagid partner. Ara pagid ang matahong nga balita. Ginpapangita ako sa nga kong boss ang pwede nga mapatindugan sa negosyo dere. Kagabi mo kung ano? Ako ang himuon nga CEO. Wow! Daw sana nakataklap ka sa alas, amigo? Malapit ko no ang kasing-kasing niya sa mga Pilipino eh. Kagkung sino man ang Moses Salagubang ina, nagapasalamat ako sa iya, amigo. Bangod nga, nalatnan ako sa iya grasya. Kagugali, nagpangayo gani kuno si Moses sa iya sang yati.
Oh, yati? Oo, partner. Yati, yats. Kag nabakal na niya, ipadala na lang kuno niya inidris sa hindi madugay. Amo gali. Ah, Jeremy, my friend, ka mapalaron sa musis yun. Pero ako, abi mo ko na no, di malas gyapon ako. Kangaangan na kasiling kasi na. Ginbulagan ako sa akong girlfriend eh. Tungkol nakakita sa isang gwapo nga modelo sa Playboy magazine. Jeremy, may natabo pala? Nagabihan ka sa pagpauli ah. Oo, Sheila. Magpamati ka. Sinungar sinyo. Ginupdan sang dila. Oh, ano? Ginupdan siya sang dila? Oh, nauli ako sa pag-abot. Gani na tuman ginila ang ilagusto nga buhaton sa makaluluoy nga tigulang. Diyos ko, mga wala sang kaluoy, mga wala sang konsensya. Nagsailo na sila sang ilistaran, agod niya makalikaw. Sinang CD sa munang atipan kay Noor Sinyo? Hindi bala sila matultulan sa mga tao nga ato? Amo gani nga ginakulbana ko eh. Nabasi kong matultulan gihapon siya. Apang, naotda na sang dila sinang Arsenyo. Ara pa sinang CD. Ang malahin lang, basi kong maisipan nila nga otdan sang dila sinang CD. Ay, hindi lang tani nila maisipan nga buhaton ina. Hindi pa kita makasiguro. Gani ginsaylo ko sila sa akong private nga beach. Private nga beach? Di ni na. Malayo ina. Kag may gwardiya ko nga ginbutang dito. Ato na sila dito. Kag nagapati ako nga luwas na sila dra. Gani hindi ka na magpalibog. Ay, nga bala nga may mga tao nga umusin ha. Kag sinong Andres? Hindi siya makahalin sa mansyon. Kag nagasigid ako ang iyang utang. Ano nga utang? Madamo sa nabukang nga gamit sinong Andres, suno kay Madam Shirley. Kag ang mga gamit nga ina, ginadugang sa utang ninong Andres. Gani sa baylo nga madyutay, nagadako pagid. Wala sila sang handom nga pahalinon sa mansyon sinong Andres. Amoy nang ginabuhat nila nga paagi, nga hindi ini makahalin dito. Apang hindi mahimo ina. Hindi ka magpalibog, Shilo. Ang tanan may katapusan. May katapusan ang tanan nga kalain sang duwangin. May aragid. Apang, sa ano nga paagi? Ginapaminsar ko pa. Apang, hindi ako magdulog. Tub-tub nga buhi sila. Ay, oo gali. Nagsiling ka nga may abyan ka nga dalon diri. Kag diri siya manyaga. Wala na ba dayon? Tungod nagbalik na siya sa Amerika. Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan gintago nga kahapon ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang matahom nga drama Higugma ako o kon bayai ako. Mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na number one sa drama. Basta Radio! Bombo!